In order that the work may go forward in all its branches, God calls for youthful vigor, zeal, and courage. He has chosen the youth to aid in the advancement of his cause. To plan with a clear mind and execute with courageous hand demands fresh and crippled energies. Straight from the Hope Channel studio, I am Shikaina and I am Kath, and, and we are, are so glad to have you join us tonight. So all our kapaglams all over Central Philippine Union Conference. Maayong gabi mga kaigsoon of Central Visayan Conference, East Visayan Conference, and Negros Siquijor Mission. Magandang gabi sa mga kapatid natin dyan sa Romblon Mission at maupay na gabi iha inyong mga kabugtuan sa Summer Mission. Kag maayong gabi sa inyong atanan halin sa Negros Occidental Mission and sa West Visayan Conference. Young men and women, Are all invited to give God the strength of our youth that through the exercise of our powers, through keen thought and vigorous action, we may bring glory to Him, salvation, and unlimited hope to our fellow men. Face, face up, up young, young people! Hope is real! Good evening, everyone. I hope and pray that you are all doing well. Tonight's lecture is about nutrition. Let me start with a simple illustration. A car's tank is filled with premium gasoline in order to function well. House plants are also carefully fertilized. We understand from this illustration that the machine is only as good as the fuel that it is given. When improper substances are added to the tank, the machine breaks down. The same holds true with the human body. A healthy diet provides energy to our bodies, to all the cells in our bodies. It also provides essential nutrients so that the body is able to function well. It also provides raw materials for cell maintenance and growth. If you are missing one or more essential nutrients in the body, then you are malnourished. It is also possible. For an overnourished individual to be malnourished, this is present in the profile of most humans, especially those in Western civilization. According to the American Cancer Society, one third of cancer deaths are due to poor nutrition. Coronary artery disease results also from reduced blood supply from the heart. And we know that diet is the major factor in preventing and treating heart disease. So we ask the question, what foods contain the nutrients essential for our growth? Not surprisingly, God has given the perfect diet to our first parents. In Genesis 1, verse 29, it says, And God said, Behold, I have given you every herb bearing seed which is upon the face of all the earth, and every tree in which is the fruit of a tree yielding seed. To you, it shall be for meat. This means that fruits, vegetables, legumes, and grains are bound to provide all the fuel and nutrients that our body needs for health and vitality. Although many choose to take supplements, vitamins and minerals are best absorbed from food and are naturally balanced in food sources. Foods are best eaten. As close as possible to how they came from nature. There is a saying among familiar dieters a moment on the lips, a lifetime on the hips. When you paraphrase this statement, it means that a moment on the lips, a lifetime of paying for the damage. Nutrients are required for life and health, and nature provides all the fuel in the form of fruits. Vegetables, grains, and legumes. Here's the take home message for tonight. Always think what you are planning to have for the next meal. May God bless us all. Time's replay. Blessed beyond my wildest dreams. gabi sa aton nga mga ka kapaglaom kag sa tanan naton nga uh, mga kaabyanan nga nagasubaybay sa aton Hope Channel panay kag Gimaras amon kamong ginapasalamatan kag ginaabi-abigid sa buong gabi sa aton uh, unang episode sa aton series Face Up There's Only Hope ni Bugmang, mga mga kapaglaom ang uh, libro sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 28 nagsiling when these things began to happen Lift up your heads for your redemption draw it nigh. Samtang aton ginatanaw ang mga panghitabo sa aton palibut sa sininga mga tinion, hinigug mga mga kapaglaom. Di naton pagkalimtan ang imbitasyon ni Ginoong Kristo, na aton itangla ang aton mga mata kay ang aton kalawasan malapit na. Hindi kita magpadala sa mga kabudlay, hindi kita magpadala sa mga balatian, sa mga kamatayon, sa makakulugmat ng mga panghitabo sa aton palibot. Instead, let us always remember that in Jesus, there is an unlimited hope. Subong nga gabi, interesting ang aton topic nga bagatunan hinigong mga mga kaabianan. Isa ka mga inadlaw sa mga nagliligad, ang mayor sa Iloilo City na si Mayor Jerry Trenyas nagsiling, in magluwas sa COVID-19 may dako kita nga challenge nga ginatubang sa sini mga tinion madamo ang mga tao madamo ang mga pamatanon on nga nagkalamatay tungod sang suicide kaysa COVID-19 sa Iloilo City so magluwas sa makakulugmat nga balatian nga COVID-19 kita tungod sang ato na experience subong Nagarisulta ini sa pila sa mga katauhan o sa mga tao sa aton palibot nga naka-experience sila sa depression kag nagapanguna sila nga mag-commit sa suicide. Apang subong agab ini kung mga mga kapaglaong luyag naton iplaster sa inyo kag isugid sa inyo nga kinahanglan naton itangla ang aton mga mata tungod kay ang paglaom matuod. Hope is real, hindi ko mga mga kapaglaon. So bisan pa man ang kaso sa COVID-19, nagasaka. Malapit na 74,000 ang kaso sa bugos ng Pilipinas. Kag masubra 15 milyones sa bilog ng kalibutan. Apang hindi naton pagkalimtan nga sa pihak sang balatian, sa pihak sang pandemya, sa pihak sang kabudlay nga aton ginaagwanta sa nga mga tinuon. There is hope in Jesus, hindi ko mga mga kapaglaon. Ang isa, ka famous nga quotation nga nagasiling, where there is uh, there is a way, will, there is a way. Ini e matuod kag kita nagapati nga hindi lamang ini uh, true, no? Uh, sa mga atleta, no? Ang aton mga athletes na kahibalo nga kinahanglan kung gusto sila nga mangin champion, kinahanglan hindi lang ang physical nga preparasyon, apang kinahanglan man ang ano, kinahanglan man ang tama nga mindset, tama nga perspektibo sa ila kabuhi if they want to become a champion when it comes to when it comes to our mindset kinahanglan sa sining ang mga tinion tama ang aton pagpati kagang aton nga uh, mga ginatuuhan inigugma mga mga kapaglaom may mga madamo nga mga butang nga naga-influence na, naga sa aton pangunahuna sa aton way of thinking in our thoughts kag ini amo ang aton environment ang mga tao ang mga lugar ang mga sirkomstansya nga kung sa diin kita napahamtang sa sini nga presente nga panahon hindi lamang ang mga ang aton environment bisan pa man ang aton personalidad kung ikaw bala isa ka pessimist o negatibo ang imo pangunauna or ikaw isa ka optimist o ikaw bala isa ka talkative or quiet nga tao ikaw bala isa ka tao nga uh, uh, malipayon o masinulubon naga-influence siya man ina sa klase sa pangunauna nga may ara kita ang aton mga experience sa na nagliligan ang aton experience subong ang aton mga memories initanan nagaapekto sa klasip sang pangunahuna nga may ara kita. Tuguti ako kapag laom nga isaysay sa -isa inyo ang tatlo ka mga ehemplo kung paano ang aton uh, sirkomstansya, eksperyensya, ang mga lugar kag personalidad experiences naton maka sa aton ginatawag nga pangunahuna. Yo si Morris wala sang plano nga magbakal sa isa ka duta. Isa ka balay. Samtang nagatubang siya dito sa opisina ginplasteran siya sang isa ka nga duog Manami ang view malapit sa hospital malapit sa eskwelahan hapos lang sa iyang pagmarket kag hapus nga pamaagi sa pagbayad duwa kaadlaw pagkatapos sa to si Morris na nga magbakal sang amo nga duta ini mga mga kapaglaom na siya nang iya panguna una tungod sa maayo nga pagplaster sa iya tungod sa maayo nga circumstances nga iya na eksperyensyahan si Eloise naman niya nagwa sila kag magkaon upod sa duha niya ka mga college friends ila gindumdum ang mga malipayon nga experience nila sa mga nagliligad kag ila na recall ang na narisari nila nga eksperyensya, pagpuli ni Eloy sa ilang balay na, dumduman niya, kagiyagin kumpara ang iya kaugalingon sa iya duha ka mga college friends, kag dito nagsugod siya na nangin masinulobon. Na depressed siya, tungod kay mas nakita niya nga daw malipayon ang iya tu, duha ka mga college friends. Inigugma nga mga kapaglaom ay isa pagid kita kay ilustrasyon. Ining si Victoria actually ang halos tanan na maayo man ang iyang relasyon sa mga tao sa palibot. Apang isa ka adlaw sina indi manami ang ila relasyon sa iyang utod kag wala niya pagtuguti nga mapasag-uli ang ila relasyon. Kada panahon nga madumduman niya ang iya eksperyensya sa iya utod ina nagadulong sa iya nga maakig nagadulong sa iya nga daw nagalain uh, ang iya pamatsa hindi kong mga hinigong mga mga kapaglaom so aton dumdumon ang aton pangunahuna na influencehan sa mga tao, sa mga lugar sa aton experience, sa aton na eksperyensyahan sa aton adlaw-adlaw bisan -adlaw, pa man sa mga nagliligad kinahanglan aton matalupangdan kung ano ang mga negatibo nga pangunahuna paano naton ini You see, aton generally aton mahibaluan kung ang ina nga will actually ah, magadulong sa imo sa hindi maayong pagtan ah, pagtanaw sa imo kaugalingon, magadulong sa imo nga ah, daw gina ah, nah, nahuna-hunaan nimo nga wala ikaw sang bili, wala ikaw sang value, hinigug nga abyan kagapaglaong kinahanglan nga makahibalo kita nga aton mauntat madula ini. Now, paano bala kita makaangkon sang paano naton malikawan ang hindi maayo nga panguna-huna. Now, kinahanglan kay importante gid nga ang aton kabuhi nakasandig or nakabase sa prinsipyo nga maayo. A a life that that, that is actually guided by moral principles and values kaangay sang honesty, Justice, responsibility, respect for others, kag maayo nga integridad, kag pagka uh, matinod you see? Hindi mga mga kapaglaom, once ang atun kabuhi is uh, is guided by these principles. Laban laban ang atun experiencia will lead us to even uh, amat amat o gradually maka-develop kita sang mindset. You know, panghunahuna, kaginang panghunahuna, magadulong sa aton mga hinambalan, ang aton hinambalan, magadulong sa aton sa aton mga paginawi, kagina, mag magdevelop into our personality or aton batasan, hinigog mga makabiyanan. In fact, isa ka libro, naging author sang duha ka mga researchers na David Sobel, kag Robert Ornstein, Mind, Body, Health Handbook. Nagpakita ini gugma mga makabiyanan sang positibo nga resulta sang pag-angkon sang maayo nga pangunahuna. The positive or being optimistic outlook in life na kabulig. Ang mga tao nga may positibo nga pananaw na diskubrihan nga ang chemical substance nga nagabulig nga malikawan nato ng infection, no? Dira sa aton lawas mas mataas kaysa mga tao nga pessimists o kung negatibo ang ilapang hunahuna. Hindi, man ina, may isa ka grupo sa mga cancer patients. Ang isa ka grupo, gintuduan sila sa relaxation techniques, gintuduan sila nga mga positibo sa ilapang hunahuna na sa sa nga pagtuon na ining mga gintudluan sa relaxation techniques. Ang ining gintudluan nga mag-angkon sa positibo nga pangunahuna, mas nagpakita nga ang ila antibodies actually, mas madasig ginagdamo, mas madasig sila nga nakarecuperate kumpara nimo sa sining grupo nga wala pagtudlo sa amo nga technique mga kapaglaon. Hindi lamang ina sa among nga libro, gintun nila ang mga tao nga naga sa isa ka uh, living centers nga assistiran Ang isa ka grupo diri gintagaan sila sang freedom. Kun ano ila awon sa isa ka semana, ano ang ila kaunon? Buot sing ganun, may ara sila kahiluwayan, gamay nga kahiluwayan. Kumpara nimo sa grupo sa mga uh, mga tao diri nga nga wala buot sing ganun, wala din sila sang freedom na diskobrehan nga ining may mga ang ining mga maayo ang ila experience siya, naglawig ang ila kabuhi kumpara nimo sa tong grupo actually nga wala sang kahilwayan or they don't have freedom. In fact, bisan sa among pagtuon, gintun-an nila atong may mga cardiac uh, atong may mga cardiac uh, may mga surgery sa tagipusoon ang isa ka ang isa ka grupo no nga nagsuffer actually sa, sa nag-undergo sa cardiac surgery uh, nadiskubrihan na diskobrehan nila nga atong mga pessimistic nga mga Patience. No? Ato mga pessimistic ng patients, mas madugay sila makarecover kumpara nimo sa itong mga optimists ng mga patients nga nag-undergo sang cardiac surgery hinigong mga mga paglaong. Even when the, in, in, the general health, in the general health, according sa mga libro, nadiskubrihan nila na itong mga tao nga pessimists, ang mga tao actually nga negatibo ang ila pagtan-aw, nagdevelop sila sang madamo nga symptoms sang balatian kumpara nimo sa itong mga tao nga mga optimist o kung positibo ang ila panguna-una. So, mga kapaglaong, importante nga bisan sa kon ano ang ato na experience sa sininga kalibutan, bisan kon ano ang aton actually nga kahimtang sa sininga mga tinion, it is a matter of choice whether we will believe in the hope that we have that is available o kung hindi naton pagtugutan ang paglaom nga magsulod will reside in our minds. Hindi ko mga mga kapaglaom kag mga kaabiyanan importante nga aton kabuhi, ang aton pagtanaw sa aton kaugalingon should also be positive. Kaysa nasiling na naton base sa pagtuon, no? Ang pessimistic nga pagtan-aw o kung ang negatibo nga pangunahuna makadulong sa aton sa mas madamo nga komplikasyon, mas madamo nga balatian. But then it is important again that we will also have a positive concept of self. Paano nato ni Mahimo? Masami, ang aton ma-experyensyahan nga kasubo kung ang aton kaugalingon ginakumpara naton sa mga TV personalities, sa mga artista, sa mga makita naton dira sa mga sa mga sa mga, sa mga movies kun aton ni komparar ang aton kaugalingon then it will eventually lead us to discover that we are nothing compared to them and that will lead us to depression so kinahanglan hinigugma nga mga kaabyanan aton gid o si saon kag likawan ang pagkomparar sang aton kaugalingon sa mga tao, bisan pa man sa aton isig ka tao. because everyone ang kada isa sa aton are all unique in the sight of God ang isa ka butang nga nagadulong man sa aton kay nagatublag sa aton nga hindi kita actually makaangkon sang positibo nga panghunahuna amo nga kun aton ginadumdum ang mga malaway mga masakit nga eksperyensya naton sa nagliligad It is important, my dear friends, mga kapaglaom, nga kinahanglan by God's grace sa kaluoy sa ginoo, aton ilubong ang mga hindi maayo nga mga experience sa na nagliligad. And we will what? We will look forward and focus on the future. In fact, ang balaan niya kasulatan, nagtanyag sa aton sa sininga question. Siling niya si Apostle Pablo, sa iya ginadumdum ang iya mga nagliligad, ang hindi maayon niya nga ginhimo, ang hindi maayon niya nga na no? daw natalopang dan niya nga hindi makahatag maayo nga experience sa iya. So, ano yung ginhimo? Siling niya, one thing I, one thing I do, isa e kabutang iya e ginahimo, ginakalimta niya kung ano na ang mga nagliligad, kag ginapaninguhaan nga malabot ang ara sa diin, ang ara sa unhan eh, ni gugma mga, mga kaabyanan. So aton gid huna-hunaon kag sa aton huna, huna that there is actually something we can look forward in the near future. there is something, there is hope actually, that is that grand hope that is coming ni gugma mga, mga kaabyanan. May ara kita paglaong ang Jeremias 29, versikulo 11, nagsiling, Ang Diyos may matahong na plano para sa imo abyan, para sa imo kapaglaong, kag para sa akon. Plano ini para sa aton kauswagan. Plano ini para sa aton kadalagaan. Kag hindi ini para sa aton kalaglagan. Plano ini nga magahatag sa aton sang malaumon nga palaabuton. Isa e kamalipayon nga palaabuton. Hinigugma nga mga kaabianan. Hindi lamang ang pag-angkon sang positibo nga konsepto sa aton kagulingon. Pero ang aton palibot. No? Ang mga tao sa aton palibot kinahanglan man nga ang aton relasyon sa ila maayo man. Ano ang dapat naton himuon? we should always have the what? We should always have this what we call tolerance glass, yung ginatawag. No? Siling ni Apostol Pablo, kinahanglan, hindi naton pag himuon ang isa kabutang para sa aton kaugalingon. Because generally, people are selfish. I am selfish. But we are admonished, kahit tungod sa aton pagkadalok, kung ang aton focus lang, pirmi, ang aton kaugalingon, ako, ako, akon, akon, then that will lead us to sadness and depression. But the apostle po si apostle Pablo nagsiling sa aton sa aton mga ilimuon, but in humility consider others better than yourselves. No kinahanglan ang altruistic principle, amuni ang prinsipyo kung gusto kita nga mangin maayo ang relasyon naton sa tunga sang bana kag asawa sa mga kabataan, sa aton upod sa panimalay, upod sa komunidad, sa aton iglesia. We should always think of this principle. Treat others. Do think of others better than yourself. Inigong mga mga kaabyanan. Apang samtang aton ginatanaw ang ining mga butang sa aton palibot, ang pamangkot nga permi ginapamangkot sa madamo nga tao, amo nga kung ang Diyos gugma, kung may paglaom kita sa Diyos, nga nga madamo ang mga nagahibi. Nga nga madamo ang nagakalamatay. Nga nga may madamo nga kasakit nga aton maeksperyensyahan. Isa e ka panahon sina si Clara Anderson. Kinsi katuig nga isa kamaayo nga housemaid dito sa San Francisco. Isa siya ka gentle na babae, nga babae, maayo nga nagaalagad sa isa ka panimalay. Apang one day si Clara Anderson nadula dula hinigugma nga mga kapaglaom. Kag tungod sa pagpangita ka paninguha, one day nakit an si Clara Anderson, Anderson kag ginpamangkot siya sa mga sang media. Siling niya, ano ang kabangdanan? Nga ang naglak, nag, naglayas ikaw. Anong kabangdanan nga nagpalagyo ikaw? Siling ni Clara Anderson, you see, wala sang may nagakpalangga sa akon. Wala sang nagahigugma sa akon. Wala sang may naga uh, sa akon. Nabatsagan ni Clara, nga daw ay siya sang pulos, sinigugma ng mga kapaglaom. You see, isa lamang ini ang eksperyensya ni Clara sa madamo nga hibi sa mga tao sa palibot, sa mga pamatanon, sa pila ka mga kabataan, sa pila ka mga kababainhan, kag even ang mga kalalakinan, sila na wala sang nagapalangga sa ila. Kuna nga itong Dios Diyos nga gugma, nga nga may madamo nga sa kasakit nga itong ma-experiensyan. Nga nga may mga balatian kita na gina-suffer. Nga nga may mga unfairness o kung injustices nga itong na-experiensyan. Amuna ang madamo nga hibi sa mga tao diri sa kalibutan. Hinigugma nga mga paglaom. But interestingly, madamo sa mga tao ang nasurpresa that the Bible actually nag-describe sang isa dako nga inaway because behind, the, behind actually in all of these things nga nagatabo, sa aton palibot, there is a great controversy between good and evil. gugma nga mga kapaglaom. You see, ginsay sa ini sa Kristo, pinagi sa isa ka parabola. The parable of the tares and wheat. Isa ka panahon sina, Siling ni Ginoong Kristo, samtang ina ginatudluan ng iya magintutunan. Nagsiling ang iya sulugoon kay may isa ka mangunguma nga nagtanom sa maayong nga binhi. Siling sa iya mga sulugoon, hindi bala agalon nga nagtanom kita sa maayong abinhi. nga binhi. Ngaa ah, nga may mga bugang nga nagtubo, nga, nga may mga hilamon. Diin ini maghalin. Ang ginoo nagsabat sa ila, no? nga ang maayo, no? Asya Nagsiling ang Ginoo ang gino, sige gino ng sa ila, ang tawo nga nagsabog sang maayo nga binhi amo ang anak sang Dios. Okay? Ang uma amo ang kalibutan, ang maayo nga binhi amo ang anak sang ginharian, kag ang mga bugang amo ang anak sang Yawa, no? Ang Yawa amo ang responsable sang pagtanom sa mga bugang. Ang anak sang Dios nagtanom sa maayo nga binhi, apang ang Yawa Amo ang nagtanom sang mga bugang hinigugma nga mga kaabyanan. Walang ang Ginoo busy sa pagpakita sang iya pagpalangga paghigugma sa mga tao. Ang kaaway busy man sa paghatag sang balatian mga kamatayon kasakit. You know pagagulo ini tanan nga kabudlay ginahimo sang kaaway because my dear friends mga kapaglaom there is a war that is going on right now. Ang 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 away sa tunga sang Dios kag sang yawa hinigugma nga mga kapaglaom. In fact, ang Biblia nagsaysay sa aton nga ang away nga ini naghalin didto sa langit si Mikael kag ang mga anghel nag-away batok sa dragon kag sa iya mga ano kag sa iya mga anghel. Apang ang dragon gin tambo ginhaboy ang yawa no ang dako nga dragon siya amo ana yad tong una nga manog nga gintawag yawa o kon satanas nga nagpatalang sa bugos nga kalibutan ginhulog sa duta upod sa tanan nga mga ano upod sa tanan nga mga anghel in fact ang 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 bugna nagsaysay sa aton no nagdescribe actually uh, ginintroduce ining ininga the dragon nagsiling sidre ang isa pagid ka makatalang haga nga talan-awon nagpakita sa langit may isa ka nga pula nga dragon nga may pito ka mga ulo kag napulo ka mga sungay kag ang kuruna, ang kag may corona sa tagsanya niya ka mga ulo kag ini nga dragon you know, naglandas ang iya ikog kag one third gid sa mga anghel dito sa langit ang nadala niya batok sa pagrebuild sa aton Dios nga maon, hindi gugma nga mga kapaglaon. Amo gani ang Biblia nagsiling nagsaysay, say so sa wala pa ining dragon nagrebelde eh. batok sa aton Dios nga may gugmaon gin diri nga ini actually nga dragon no nakina notice nimo ang Ginoo nga gamhanan isa ikaw anay kahuarang sang pagahingpit daw ano Daw ano ka alam kagwapo sa imo sa tuanay. Bo grabe gali ka grabe gali kagwapo ang amo nga ano, ang amo nga yawa o kon dragon. Ana sila diri? nagbutang ako uh, sang duha ka mga anghel. Yes, ang dito sa sa mercy seat sang Ginoo, may duha ka mga anghel, no? Duha ka cherubims. Kag ang isa sini amo ang amo ining si Lucifer hinigug mga kabiyanan. Anong ang kabangdanan nga nag-abot sini tungod kay ang ini nga ang ang ini nga i, si Lucifer naghandom nga mangin kaangay sang Dios. Hindi siya maluyag nga segunda lang sa Ginoo, luyag niya nga mangin Dios gid hinigug mga mga kabiyanan. Ang bugal, ang selos nagsugod dira sa tagipusoon ni Lucifer, kag ang Ginoo naghambal sa kay Lucifer, hingpit ang imo paginawi, halin sa pagtuga sa imo tubtub -tub nga nahimo ka sing malaot. Tubtub naghimo ka sang malaot, no? You were actually perfect ang pagtuga sa imo. Yet nagpabugal ka tungod sang imo kagwapo, guapo, kag tungod sang imo pagkabantog nagbinuang ka. Ginhaboy ko ikaw sa duta, ginbayaan ko ikaw, subong sang isa ka paandam no? sa iban nga mga hari. Now, ang ining perpekto nga tinuga sang Diyos, nangin daluk, nangin self-centered, hinigugma nga mga kapaglaom. Gintanaw niya, gin, gin, siguro niya lang gin, ang iya kaugalingon gusto niya, nga ang kunon man, ang himaya, kagpagsimba, nga angay, kagdapat lang gid sa Dios ang ay, ang ay, ang Isaias 14 bersikulo 12 si, nagsaysay pagid naglaragway pagid no sila nga nahulog ikaw halin sa langit sang una ginpangdaog mo ang mga kapungsuran pero ginhaboy ikaw sa duta nagpamatuod ikaw sa pagsaka sa langit kag sa pagpahamtang sang imo sa ibabaw sang labing mataas nga mga bituon naghunahuna ka nga magagahom subong isa ka hari sa bukid sa aminhan sa diin ang Dios nagatililipon nagsiling ka nga magasaka ka sa ibabaw sa mga panganod kag mangin angay sang labing makagagahom hinigugma nga mga kapaglaom there is this created being that wanted to be like God nga gusto niya nga ang pagsimba ang himaya sa Dios kagaangay -ka sa isa you know kaangay sang isa ka dunot nga prutas si Lucifer wala madugay ang iya rebellious nga pangunauna, ang iya bugal kag iya kasina nagdulong sa iya sa pag paginfluwensya sa iban sa pagganyat sa iban kag one third gid sa mga anghel dito sa langit ang nadala ni Lucifer hinigugma mga kapaglaom na mamangkot kita nga ah, nga wala sa ginoo pagpatya gilayon si Lucifer. Tani ko niya ginpatay ang resulta, wala na tani isang problema. Ha, pang aton talupang doon, hinigong mga mga kaabiyanan, hinigong mga mga kapaglaom that love only exists when there is freedom. You si hindi isang gusto sa ginoo nga kita magasunod lang sa iya tungod kay nahadlok ta sa iya. Hindi luyag sa ginoo. No? Do kaangay lang ako may ara kita bata pag siling na okay, kaon ka sa gulay, kaon siya sa gulay. Tiluyang aton balay, tiluan niya aton balay. May ara kita kabataan nga daw mga robot. May mga kabataan kita nga nagasunod-sunod lang sa aton without any relationship. Luyag bala naton aton mga kabataan nga daw mga robot nga nagasunod-sunod lang sa aton. Wala sang kahilwayan, wala actually sang may mga ginay, wala sang kahilwayan sa pagpili, Siyempre, hindi nato nila gusto. Kaya nga Dios hindi man maluyag nga ikaw kag kaangay sa mga robot. Gusto sang ginoo ng aton pagsimba sa iya, ang pag-alagad sa iya, ini naga, nagahalin sa aton pagigugma, nagahalin sa aton handom na mag-establishar sa relasyon sa iya, hinigugma ng mga kabiyanan. Hindi makuha sa ginoo ang pagigugma, kag sa pagigugma may ano gin, may ara kahilwayan sa pagpili. Kagluyag sa ginoo, nga ikaw magahimo sa desisyon sa pagsunod sa iya, o kun, hindi sa pagsunod sa iya pero ang pamangkot, ngaa nga, nga diregit sa kalibutan no ngaa nga, nga diregit nga siling ni Apostol Pablo no sa mga taga Corinto naunang Korinto Corinto 4 bersikulo 9 nagsiling siya nangin o mangin talan awon sa tanan nga maanghel kag sa mga tao sa bugos nga kalibutan kita na diri subong ang stage uh, diri sa kalibutan ang stage na ang mga anghel nga wala mahulog ang mga tao nga wala mahulog diri sila nagatan-aw actually kag subong gina, ginapakita sang Dios kun indeed ano gin, gu, Diyos siya gugma o kon indi. Diri iya ginapakita ago ang nga matagaan ng tao sang kahigayunan sa pagpili sa pagsunod sa Ginoo o kun hindi, hinigugma nga mga kapaglaom. You see, nakita ni Satanas ang kalibutan nga daw isa ka padya nga gusto niya kuhaon, isa ka padya nga gusto niya ang kunon. And so, sang nakita niya ini aton hebeluan nga perfect nga gintuga si Adan jag, si Iba apang may kahilwayan sila sa pagpili ay may ara sila kay luwayan kung sino ang ilang asundon and unfortunately ang biblia nag-record ang biblia nga nag-record na si Adan kag si Iba nagpili sa pagsunod sa amo nga yawa mga hinigugma nga mga kapaglaong you see diri ato nakit-an nga isa ka panahon sina wala makatalupangod si Iba nga ang yawa magapakigistorya pinaagi sa isa ka manog kag ang manog nag nagsiling you know? nagsiling um, sa, sa, sa babae siling niya ginsinganan sang Dios ang tao sarang makakaon uh, kamusang kamo sang bunga, sa bisan anong kahoy sa katamnan luwas sa kahoy nga naghatag sing pag talupangod sa maayo kag malain indi ka magkaon sang sining bunga kay kun magkaon ka siling sang ginawa patay ka pero samtang nagistorya si iba didto napatalang siya no? Napatalang siya. Nagsiling ang yawa, nagsiling bala ang Dios sa inyong nga hindi kamo magkaon sa mga kahoy sa bunga, sang bisan anong nga kahoy sa katamnan. Sinakita ni mo nga gin twist niya actually ang gin hambal sang Dios. Siling sa babae makakaon kami sa tanan nga mga kahoy, bunga sa kahoy sa tinis sa tanaman sa Eden, magluwas, no? Sa isa lang gid kakahoy nga yara sa tunga sa sini. So ato nakit diri, no? Ato nakit nga ang manog nagsabat sa babayeng nagsiling hindi ina matuod hindi kamu mapatay kaysa panahon nga magkaon kamu sini, mangin kaangay kamu sa Dios hinigugma ng mga kabiyanan no uh, ang bersikulo ang, ang bersikulo 5 nagsiling kaysa panahon nga magkaon sa kamu sini mangin kaangay kamusang sang Dios nga nakahibalo kamu sang maayo kag malain kag mangin kaangay kamu sa iya ni gugma nga makabiyanan sang nakita sang babae, no sa nakita sang babae, kun daw ano katahom sang kahoy kag daw ano ayhan kanami sang iya bungang kun kung kanon, kag naguna-una, no? naguna siya, kung daw ano, ayan kanami, nami, kung may kaalam ikaw, gani nagkuha ang babae, sang, sang ang bunga, sang among kahoy, kag nagkaon siya, hinigugma nga mga kaawianan. Tungod sini ang kalibutan, gin hijack ang bagulagid matao nga kalibutan, gin hijack sang kaaway, gin ni satanas, sinigugma ang mga kaawianan. Kag ini si Adan, kag si Iba, nangin masinulundo na sa iya, kag wala nila pag ano, wala nila pagtalupangda o sunda ang ginhambal sa Dios, Apang sa tunga sadto ato na hibaluan, nga ang ginoo nagtagawa, nagtawag kay Adan kagay iba. Adan, iba, diin ka mo. Sa sadto nga adlaw, of course, nagsabat si Adan kag si iba. Siling niya sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 10, ang lalaki nagsabat, nabatian ko ikaw sa katamnan, nahadlok ako kag nagpanago ako sa imo, kay hubo ako. Very interestingly, although aton Gino is an all-knowing God, wala niya, wala siya maghimo sang disisyon na mangko, wala siya maghimo sang gila decision gila yun. Ginpamangkot niya anay ang si Adan kag si iba kundiin sila. Anong natabo sa ila? Gintegaan niya sang due process ginpamangkot niya kay gin-explain ni Adan nga nabatian nila ang Dios apang nagpanago sila kay ano? Kay hubo sila. Ang Dios nagpamangkot, sino nagsiling sa inyo nga hubo ka? No? nagkaon kabalas ang bunga sa kahoy nga ginsiling ko nga hindi ninyo pagkaunon. Katahong sa aton Dios wala siya in sigida mag mag uh, conclude kundi gin pamangkot niya ang gin proseso niya anay hinigugma nga mga kaabyanan inigapakita lang ang aton ginoo isa man ka ano isa man ka counselor isa man ka psychologist few hours halinsad no few hours lang before si Adan si Iba willing nga magpakamatay sa isa kag isa kaysa nakita ni Iba nga matahom ang ang bunga sang kahoy nagkaon siya sa nakita ni Adan nagkuha man siya kag nagkaon man siya apang sa sining atenion ang lalaki nagsabat kag nagbinasulay na sila ang babae nga ginhimo mo para sa akon amo ang naghatag sa akon sang bunga sang kahoy kag nagkaon ako hinigugma nga makaabiyanan kag sadto nga tinion si Adan kag si iba na gid nga siya nga sila mapatay si Abraham o si si, si Adan nabuhi sang pila. 930 years ang paglawig sang kabuhin ni Adan diri sa kalibutan kag siya napatay ni gugmang nga makabianan. Nga aman, tungod kay nagpati sila sa yawa sa butig kag pagpatalang sang yawa ini ang nga, kay butigon, kag -amay sang tanan nga mga kabutigan so ang pamangkot hinigog mga, mga kabiyanan sino ang responsable sa mga kasakit balatian kamatayon pandemya ining mga pestilences nga aton na experience subong hindi ang Dios nga mahigugmaon ang responsable sini hinigug ng mga kapaglaom kundi ang yawa ang dragon nga amo ang nagpatalang amo ang nagapangita sang paagi sa pagsupak am um, naton sa aton mahigugmaon nga Dios in fact kin pakita ini ni sa Kristo sang diri pa siya sa sini nga kalibutan ang lokas 13 bersikulo 16 no nagasaysay sa, sa aton siling yari karon Uh, ah, yari ang isa ka babaye nga kaliwat ni Abraham nga gingapos ni Satanas sa sulod sang 18 ka tuig hindi bala siya dapat hilwa yun. sa adlaw nga ng pahuway. Kasi mga parisiyo sa itong panahon, nag-question, nga nga imo ang isa sa adlaw ng Sabado. Ginpakita ni Ginoong Kristo na maayo, pwede nga maghimok ita sang maayo sa pagluwas sa mga tao nga ginpigos actually ni, ni Satanas. Ang mga nagabalatian pwedeng ayuhon sa adlaw ng Sabado. Ang mga ginpigos o kung ginpriso sang kaaway tungod sa sala nga pagpati, pwede nga aton luwason or um, mahilway sila gikan sa ilang ano sa ilang prisuhan ni gong mga makabianan. ang kaaway o kung si satanas amo actually ang guilty sa sining mga hindi maayo mga kasakit kagamatayon nga aton na experience nga aton makitan sa aton palibot ni gong mga mga, kap siya ang responsable sina siya ang puwersa actually nga naga sa aton sini in fact na notice ninyo nga sa biblia sa libro sang hob aton nakitan nga may dira nga ginsaysay nga isa ka meeting didto nga ginhimo sa langit ang meeting ato nagalakip sa mga anak sang Dios Kagbisan bisan si Satanas wala pag imbitahan nagkadto siya didto kag n -n nag, -nag sang kalibutan nga iya ginclaim nga siya amo ang prinsipe kag ang Ginoo nagpamangkot sa iya din kabala nang sa tanas nagsabat siya nagalagaw-lagaw ako pakadto, pa kadto ka, nagalibot-libot diri sa duta Ginklaim ni Satanas ining kalibutan no ang uh, ining kalubutan nga iya kag si Satanas uh, nagsil, uh, ang Ginoo uh, nags, nagsabat no nanghambal sa kay sa, sa, sa Satanas nga nagsiling natalupang dan mo bala ang akon nga alagad nga si Hob wala sing bisan wala sing isa sa duta nga maayo kag matutong subong sa iya ginsimba niya ako kag nagrikaw gid siya sa paghimo sang bisan ano nga malaot siling ni Satanas oh nagasimba lang na siya tungod kay ginahimo tungod sang imo maayo nga ginahimo sa iya pero sila niya, kuha ba lang ng tanan nga maayong nga ginahimu mo sa iya? Hindi, ta takon hindi niya kapag pakamalauton. ta takon hindi niya ka isikway apang sa sadto nga tinion. No? Dako, actua, actually, ato nga challenge, kag ato nga challenge, no? gin, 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 dawat ni, ni satanas, kag gin, gin agrihan nila sa ginoo, apang siling sa ginoo, okay, ara siya, tugutan ko ikaw, nga, uh, testingan si si Hob apang indi mulang lang pagkuhaon ang iya nga ano ang iya nga kabuhi so didto na kay nagsugod ang dako nga pagtilaw no sa kabuhi ni Hob una ang mga sabians nagkawat kag nagpamatay sa mga sa ang ginkuha ang mga baka kag mga mga bakiro ginpamatay ni mga mga, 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 mga kapaglaom ang isa ka kilat nagpatay sa iya mga karniro kag sa iya mga manugbalantay no ang mga chaldeans nagkanto agud sa pagpanguha sa mga kamilyo ni ni Hob, kaga ang ikaapat amo ni ang pinaka heartbreaking kamay isa ka buhawi nga nagpamatay naguba sa balay kag nagpatay sa tapulo ka mga kabataan ni Hob kag amo ang masakit nga experience ni Hob yet mga kapaglaom si Hob ang iya loyalty sa Ginoo wala gid malingkang wala gid magbag-o tungod kay si Hob nagpati nga ang Dios mahigugmaon kagang ang Dios maamu ang nagakontrolar sa sininga kalibutan in fact siling niya sa Job 1 verse 21 ang Ginoo tao ako sa sininga duta nga wala sing dala mapatay man ako nga wala sing dala ang ginuo ang naghatag ang Ginoo man ang nagabawi Dayawon sa gihapon ang Dios you see sa sabto no siling Uh, siling siling sang bersikulo 4 kag 6 nagsabas ang satanas bayaan sang tao ang tanan agud lamang mabuhi siya abi padali siya no magluwas atong at tung mga eksperyensya niya nga nagkalamatay ang mga kabataan Ginhatagan hatagan pagid siya sang balatian ang iya asawa nagsikway sa iya nagsugo sa iya nga isalikway na ang Dios kaya ginalagaran ang iya mga abyan nag, nagtudlo sa iya nagsiling sa iya nga uh, ikaw makasasala you know? ang iya mga friends nagabandon na sa iya yet si Hope nagpabilin gihapon no nga matutom dira sa Ginoo dayon na naghalin siya sa tanas sa sa Ginoo kag ginpatubo niya ang hubag no sa bugos nga lawas ni Hob kapang sa sining tanan si Hob wala nakasala batok sa Dios wala niya pagbasula ang Dios hinigugma nga mga kaabyanan. Ang pamangkot, sino ang responsable sa balatian ni Job? Ang kaaway si Satanas. Sino ang nagdala sang, sang o kung sang among buhawing buhawi nga nagpatay sa mga anak nga lalaki kag babae ni ni, ni Hob? Ang kaaway gihapon. Sino ang nagpangawat sang iya mga kasapatan kag napamatay sang iya nga mga sulugon? Ang kaaway gihapon hinigugma nga mga kaabyanan. Posible kon kaysa ang Dios magatugot no nga may mga kabudlay mga balatian o kon kabudlay nga aton may eksperyensyan pero ang kaaway o si satanas amo ang responsable sa sining nga mga butang hinigugma nga mga kapaglaom you see ari kita sa isa ka kalibutanon nga drama kag indi masulgot kita kag sa indi ikaw kag ako kapaglaom involved sa sining cosmic conflict nga nagakatabo sa aton palibot sumong. ining mga makahaladlok makangilidlis no mga discouraging ang mga panghitabo we are actually part of it and and responsible sini amo ang kaaway apang ang maayong balita kay ang Dios may matahom nga plano ang Dios may matahom nga plano ang libro ang revelation nagsiling na magkalipay kamo mga uh, mga langit kag nga nagapuyo dira pero ano ang mga ara sa kalibutan makakulugmat para sa duta kag sa kadagatan kay ang yawa nagpanaog sa inyo nga nagabalingaso sa kaakig kay nahibaloan niya nga dutay na lang ang iya panahon ining e yawa ining kaaway naton kaangay siling ni apostol pedro kaangay sang isa ka nagamurog galion nga nagapangita kun singa singunya tukmon tukbon, tukbon sinung gusto niya nga biktima hon, sinung gusto niya nga kaunon gani inigugma nga mga, mga kapaglaom kun diin man ikaw nakapahamutang sa sininga mga tinion kung ano man ang imo na experience yan hindi naton pagkalimtan nga ang kaaway do nagahulat do nagahulat nga uh, tukbon kita o kon uh, tintalon kita apang hindi naton pagkalimtan kay ang Dios may maayo nga plano sa pagluwas sa imo kag sa akon ang Dios may maamay plano sa pagluwas sa nadula nga planeta ang Dios nagpadala sa iya bugtong anak dito sa kalbaryo sa cross agud luwason ikaw kagluwason luwason ako hinigugma nga mga kapaglaom dito sa cross ginpirdi na ang kaaway nga among yawa nga mo si satanas gintinguhaan sang kaaway nga tublagon ang plano sa pagluwas sa imo kag sa akon si hari nga Herod gin dumalahan nga patyon ang bata San si Kristo nagpakatao bilang Mesiyas apang wala nangin madinalagon. Dito sa wilderness, gintinguhaan niya nga tintalon apang wala nangin madinalagon. Sa panahon nga ginlansang sa, cross, daw, daw, um, i-divert patani sang kaaway apang wala nangin madinalagon. Siguro na mga kaabianan nga si Satanas napriso, na priso na napirdi na hinigugma ng mga kapaglaom. Susubong nga gabi eh, ang pagpili yara sa imo. Sino bala ang aton pagatuuhan? Aton bala sundon ang aton Dios? nga nagtuga ka naghigugma sa imo kag sa akon or ang nahulog nga anghel nga amo si Satanas no amo si Satanas ang yawa nga amo ang kabangdanan sa mga kasakit kag balatian nga ato na experience subong probably nagapamangkot kamo diin bala ang Dios sa pihak sa mga balatian pandemic pestilence kamatayon injustices nga nagakatabo sa aton palibot You may be wondering about kung napatay ang aton hinigugma sa kabuhi ang aton bata, nadula ang aton hinigugma sa kabuhi ang pamangkot diin bala ang Dios. But I want to tell you that tonight ang Dios yari sa aton palibot. Yari ang Dios kag nagaawhag sa imo. Kari kamu sa akon, kamu nga ginabudlayan, kamo nga ginapigos kay papahuwayon ko kamu. Ang Ginoo maluyag nga maghatag sa aton sang kapahuwayan. Yusi si Joseph Scriven, isa ka uh, Irishman, nga natawos sa 1819, nag-graduate sa Trinity College, kag nagsugod bilang isa ka maayong nga tao, kag nasugod nga ma love sa isa ka matahong nga dalaga. Apang isa ka panahon sina ang iya nga fiance nagsakay sa kabayo na hulog sa kabayo kag nalumos dito sa isa ka suba kag before pa man may rescue ang iya nga fiance patay na inihinigog mga mga kapaglaom Na discouraged kid si Joseph apang naka recover siya nagsugod naman siya nag-move siya sa Port Hope Canada siyang nagsugod naman siya sa bago nga trabaho dito sa bago nga kabuhi kag nagsugod naman siya in love liwat mga kapaglaom apang ang iya nga nubya nakaanggon sang pneumonia kag napatay ang iya nga iloy napatay apang indi siya makakadto didto sa agod sa pagbisita kag tungod sang among mapait kag masakit nga trahedya nga eksperyensya ni Joseph nagsugod siya sa pagsulat sang poem nga gintiguluhan pray without ceasing kag probably familiar ang pila sa aton sa sining lyrics sang among nga poem nga nagsiling siya diri Nga nang in famous nga nun, nga what a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. nga mga, mga kapaglao, mga kaabiyanan, probably ikaw naka-experience ka kaangay sa experience ni Joseph. Probably, naka-experience ka, nagatubang ka sa problema tungod sa balatian nga nag-abot sa imong hinigugma sa kabuhi. Probably, naka-experience ka ikaw sa pagkadula o kung kamatayon sa imong hinigugma sa kabuhi. Probably, naka-problema ikaw sa relasyon ni imo sa imo mga hinigugma sa kabuhi. Relasyon sa imo kaupod sa trabaho. Probably, naka-struggle ikaw sa isa ka-experience sa ka, hindi ni mo makalimtan sa mga nagliligad. Or probably, problema ni mo amo ang pag-angkon sa imong ginakinahanglan adlaw-adlaw. I'm gonna remind you, my dear friends, that Jesus actually, si Ginoong Kristo, si nag sa imo, nag sa akon sa pagpalapit sa iya. Kay luyag niya ikaw kagako, nga buligan ni gugmang ang mga kapaglaon. So, bunga gabi, eh, ang Dios nag sa imo, paglaom kagabian, na magpalapit sa iya. Kay may pribileyo kita na magpangamuyo, mangayo sa bulig, and respond sa iya panawagan sa aton nga magpalapit kita kung ini ang imu handom hinigugma nga abiyan hinigugma nga kapaglaom aton iduko, iduko lamang ang imong mga ulo samtang aton pagatakpan ini pinaagi sa pagpangamoy Ginoong Dios salamat nga ikaw Dios ang gugma Dios ang kalooy, kag Dios nga nagahatag sa amon sang amon mga ginakinahanglan Salamat sang imu invitation sa imo invitasyon sa amon nga magpalapit kami sa imo kami nga ginabugatan kami nga ginabudlayan kami nga naka-experience sa mga problema mga kasakit mga kabudlay nga amo na experience sa sining nga kalibutan Lord you are inviting us to come to you and tonight just as we are sinners as we are Father God we are coming unto you and presenting ourselves unto you thank you for the hope that we have in you Father God please continue Father God to work in our hearts Hatagi kami sa dugang nga kusog kag paglaom. Ang salamat sa imo, hindi matupong nga gugma, nga ginluwas mo kami dito sa Kalbaryo sa Cross. Iningamon pangabay, bangod lamang sa ngalan kagahom ni Ginoon Yesus. Amen. Mm -hmm.